Okay, mayong aga mga kaabiyana no. Live kita karon diri sa may taytay sang Haro River no, kung sa din makita ninyo ang level sang tubig sa sini mga tinion. Nagpusdak naman ang ulan no. Sa sini nga matinion, kagabi ging balita nato no, ang level sang tubig kagabi, mga kabistado, hindi gid tanto kataas no doon sa konsakto la kagabi. So sining kagahon subong lang aga no ang tubig, so naghinali nga tumaas ang tubig diri sa may distrito sang Haro, kung sa din diri kita mismo sa may taytay sang Haro Bridge no. Diri mismo sa may barangay Demokrasya Haro, makita man naton dito sa unhan no ang mga pumuluyo no sang Simon Ledesma, kung sa diin nga nagapasaka sila sang ilang mga kagamitan sa ilang puluyan no diri sa may kilid sang suba no, sa sini mga triyon. Ari makita ninyo ang ato nga live video nga ang puno sa saging makita nyo nga nagatunton na ang puso no sa tubig no. Pubuta malon nga pertin ni gid kadalom ang ining tubig. Subuman makita ninyo ang mga pamalay sa sini mga tinion diri sa idalom, sa kilid sang pangpangsang suba mga kabiyanan no. Ging sulod na sang tubig baha ang ining portion sang sining pamalay diri sa may kilid no. Makita man ninyo sa aton nga live videos sa sini mga tinion ang pagdalukdo sang sining tubig halin sa mga kabukiran, kay pertigid man ang ulan kagahapon sang hapon as tubtob sang gabi. Aton nga monitor sa kalain-lain nga mga karawagbag, kalain-lain nga mga radio station no diri sa aton sa syudad sa Iloilo. So makita ninyo ang sitwasyon sa Sinimatrion no, ari no, kay ari kita subong sa taytay. Grabe ang dulom sang kahawaan no, murubadlos ang hangin no sa sining mga tinion. Apisar mga alas 2 sang kagahon kagina, nabatsagan gid naton no ang pag waswas sang hangin no diri sa aton no sa syudad sang Iloilo. Dili kay tabok ta agod nga makita man naton di ang sitwasyon sang tubig diri sa may tabok suba no. Ara makita ninyo mga kamyanan nga ang tubig ara na sa creek pilala ka metros makuha na siya, malapaw no, maawas na siya mga kabyanan no. So ara makita ninyo sa aton nga videos ang ini nga tubig pagwa na sa may kwan sa Lanhan Heights Bridge, pakadto na to sa may Tikod Lapas no. Ang ini nga tubig makita ninyo nga pertig ka kuano ka brown sang sining tubig no. Dala ang mga basura no nga ginapanghaboy sa mga tuturan naton no. Makita ninyo sining mga tinion nga pertigid ang pagdulukdo sang tubig. So dugay-dugay makuha naman kita sa mga live videos naton karon. Malibot kita sa mga kabarangayan no, kung sa din ang manubo nga parti sa mga barangay diri sa may distrito sang Haro, agod nga nakuha naton ang level sang tubig o kung nagsaka gid man, kung nag-awas man sila area no sa sini nga mga tinion mga kabyanan. So amo niya makita naton nga grabe ang dalukdo sang sini nga tubig sa sini nga aga mga kabistado. So amo niya ang sitwasyon sa sini mga tinion, nagtukpa ang manipis nga ulan no.
kag nag murumadlos ang hangin, no mga kabisado. So amoy ni ang sitwasyon diri sa may taytay sang distrito sang Haro. Kung sa din live kita diri subong nga nagakakuha sang sini nga sitwasyon sang tubig sang distrito siya sa Haro. So ang panumdom naton kag pangabay naton nga kunyara kamo sa kiling sang suba, no. So amat-amat na kamo bakwet ang mga kasapatan kag mga kabataan, no. Kag mga katilog mga kamalaman naton, no. Agod nga mapailayo sila sa disgrasya mga kabyanan. So amo na nang madulong naton nga mga impormasyon kag sitwasyon sang tubig diri sa may distrito ya sang Haro, diri mismo sa may Haro Bridge, kung sa din diri kita subong naga-live mga kabyanan. So amo na madulong naton nga impormasyon. Ako naman inyong kabistadong Buni Sumblingo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.